Kay Miss Heaven Heaven, araman siya. Kaya Presilu, President Dennis Richard Tiboroma, 294 days ko na out of 366 Action Boy. Okay. Good morning, Action Boy, kag Mami Doors. Have a nice day. God bless. I miss your black hair. Mukha I miss your black hair. Sige lang. Mag-January 1 naman tama black hair. Hello sa 70 member. Yala, 70 member ng Energy Funds Club Action Boy. Actually, dapat duwa na ni Katarpaulin. Ay, pila na gani eh. Tatlo na gani eh. Naubos Kaya di ba kayo mag-20 ito, hambal yan, no? Naubos yan ito sa Miami Heat. Ay na. Budget. Gin-donate yan na. Kag-shoutout ko no sa Masanag ng Halandumon Tower. Ay, nagsiga na, no? Yes, nagsiga na. At last. Perfect. Kay Michael, sige, go Action Boy ka ba? Sige, sa kay John Aguion, kag kay Michael Joseph Helado, good morning man. Sa Handumanan, no? Nga pitas linya Ma-Earl, Colonel Guile, good morning, sir. Good morning dira sa imo. Sally, good morning manhalin kay Dulce Corazon. Yes, good morning man. Halin kay sweetheart. Jean Buerom, good morning. Rizal Lee, monitoring from Malaysia. Good morning dira sa imo. Sa kay classmate ko Totong Hirona, maayong agaman. Amigo ta Ricky Malala. Good morning Rick, sa imo dira. Kaya good morning man kaya Roberto One Ball Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Belated happy birthday ko no kay Attorney Tom Falge. Sige kay Attorney Tom Falge, belated happy birthday halin kay One Ball Gallo, no? Yes. Kay Capital Leopoldo Duran Jr., good morning. Sa kay Sally De Sousa. Joy Drilon, good morning man sa imo. Kaya rin na si Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Watching while traveling to Canada. Ay, nagulaga na sana all. Nami ako dapat maglaga Action Boy sa may ang sikat na nga lake sa Alberta sa Canada. Do Louis Lake. Louis Lake or Louis Lake. Lake. Kadto abe. Ay, kaset. Feeling ko sa Panokoy Lake ko pala. Basta sa pa bala na, hindi na. Oo, pero may ano siya Action Boy. Do ka tatlo ka season na siya nga. Do ka, di ba, tubig na siya. May time nga pwede mo na makaduan ng tubig kay snow. So pwede ka nakalakat-lakat. Kaya damol-damol. Hindi man snow, kundi ga-ice gid siya ya. Ga-ice gid siya ya. During sa winter, no? Katilan ako na sa kadto sa suba nga muna nga lapad-lapad gid siya suba ya ha, river. Asa din? Lapad nga river sa Beijing. Nga mag-snow to ya, lapad-lapad daw lakat ka lang lakat kaya ti snow kwan ice ang imo ginalaktan. Oo, ti dumama mo na to so, sa Alberta. So imagine mo bala nga river na siya ya, ti during sa winter pagiparte ang kwan niya. From Alberta, Action Boy, kumbaga do ka Negros Occidental. Kaya mabiyahe ka pa yan. Kung pag-abot mo sa Canada, wala. Alberta nang gitna. Mga province na siya, Action Boy. Pwede si Bong Lacson. Ha? Pwede si Bong Lacson. Wala. Ari lang siya exclusive lang siya diri sa Negros. Kay Zuzette Alunan, morning man. Shout out lang sa anak niya kuno si Andy Alunan. Happy birthday man karon nga adlaw. Happy birthday Andy Alunan. Good morning sa imo. Kay Chucky Dane Villarosa Noble. Listening family Noble sa Nigaran kag family Villarosa sa Sumag kag pagrit sa Palapala dira sa Sumag. Oy, good morning sa taga Palapala dira sa Barangay Sumaga. Isaga kadto ko daga dra ko gabakal sa ngakon nga mga isda ha. Okay. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaw. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1.
Action Radio Philippine Standard Time, las 6:11. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal. 21 ka mga resorts ka accommodation facilities sa Negros Occidental ang ginbuksan na sa mga lokal nga residente, samtang napulo naman ang nagpabilin nga sarado bangod sa COVID-19. Sa datos ang ipresentar sa Provincial Tourism Office, umpisa karon nga akong kahapon nga Oktubre 19, ginbuksan na ang 21 para sa leisure travel sa mga local residents, apang subject sa gyapon sa protocols kag advance booking. Ang napulo nga sa gyapon sirado ang sirado pa yan hamtang sa Kabankalan, La Carlota, Silay, Victorias, Ibi Magalona, Ilog, San Enrique kag Tuboso. Sarado man ang mga resorts inubaan sa mapangayaw nga bisita, kag pwede lamang makabaton sa mga local residents basta may Certificate of Authority to Operate halin sa Department of Tourism. Magabukas man ang mga resorts sa Sipalay nga may Certificate of Authority to Operate, apang ini ang patigayunon pa sa bulan sang Nobyembre. Gin kalipay sa mga negosyante ang pagbukas sa pila ka mga resort sa probinsya sa Negros Occidental matapos atagan sa clearance ng Department of Tourism kon DOT. Suno kay Frank Carbon, ang Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, kon MBCCI ang pagbukas sa mga resorts ang makapasanyog man sang lokal nga turismo kag makahatag sa madamo nga trabaho. Apan nagalaom si Carbon nga kung magbalik na ang biyake sa mga fast craft, mas mabatsyagan ang epekto sa amat-amat nga pagbukas ng negosyo bangod sa inter-island trading. Samtang nagpahanumdum naman si Carbon sa mga resorts owner nga ipatuman sang hugot ang mga health protocols agud malikawan ang paglaptas sang balatian. Nagapanugyan man si Carbon sa natungdan nga ahensya sa local government units kag tagdumulahan sa mga resorts nga ipaagi sa media o kon ipalayag ang mga requirements sa pagsulod sa tag sa kalugar. Nagpangayo naman sa pasaylo si Bacolod Mayor Evilio Leonardia kay Jonathan Espinosa ang sa sala nga COVID-19 result ngayon palambot sa iya. Si Espinosa ang isa ini ka locally stranded individual nga una ginpahibalo nga negatibo ang resulta sang test. Kag liwat nga ginpahibalo nga positibo ini sa virus pero nakapauli na sa iya nga balay. Sa press conference ginpahig ni Leonardia nga iya na istorya ang nurse nga imbolbado kag nagpaatag sa iyas ni nga bahin. Nagpangabay si Leonardia sa nurse nga maghimo man sang official explanation. Sunod sa alkalde, ang nagluntar ng isa ni ka oversight, isa ka honest mistake o kon misreading o kon miscomprehension sang resulta. Sunod pa kay Leonardia, iya gintawgan si Espinosa sa telepono kanang pangayo sang pasaylo. Plano ni Leonardia nga liwat istoryahon si Espinosa kag ipatag ang natabo. Sunod sa alkalde, main concern sa karon sang Emergency Operations Center nga hindi na masulit pa ang ini nga hitabo. Sa iban nga balita lokal, nasapuan nga isa nakapatay nga dolphin sa baybayon sang Barangay San Isidro, Banwa sang Calatrava, kagahon sa malas 12 sang Lunes. Sunod kay Police Major Robert Indiape, ang hepe sang Calatrava PNP, nakit-an ini sa mga pumuluyo ang mga dolphin. Dugang pa rin Indiape, nakabaton sang tawag ang Calatrava Department of Agriculture nga launa sang kahapon sang hapon kag sang ilagin padulungan ang lugar. Ang dolphin nagapanimaho na kag may 3 ini kapilas. Ginabulubanta nga ini nagabugat sang 350, tub-tub 400 kilos. Gin pa kamaayon na lang sa mga otoridad pa bulong gilayon ini samtang ginausisa pa ang rason sang kamatayon. Ginumpisa na sang Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental ang on-site kag virtual validation para sa pila ka mga barangay sa probinsya para sa deliberasyon sang Regional Oversight Committee sa masunod nga bulan. Suno kay PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, 49 ka barangay sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad sa probinsya ang nagpasa sang aplikasyon para sa Barangay Drug Clearing Program. Dugang pa ni Gomez na mag-asapol naman na buwas nga adlaw ang ila sining ahensya kaupod ang Anti-Drug Abuse Council sa siyudad sa Bacolod para istoryahan kag hibaluon ang status sa community-based rehabilitation program sa mga drug surrendery gikan sa 12 ka mga barangay matapos gin-disqualify tungod sa kulang ang requirement. Nagalaom si Gomez nga malakip na sa listahan sa mga kandidato para sa drug clearing program ang Barangay Felisa, Barangay Granada, Barangay Panukoy kag ang mga numbered barangays nga Barangay 11, 13, 22, 25, 32, 34, 36, 39 kag Barangay 41. Padayon ang manhunt operation sang Moises Padilla PNP sa preso nga si Rico Layan Escultor, 23 anyos, nga nakapalagyo sa Oktubre 14, 2020.
Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office of Nocpo spokesperson Police Lieutenant Wilma Silva, wala pagid sa impormasyon kundi nagapanago si eskultor. Dugang ni Silva ang sospetsado na kapalagyo sang ini ang nag-ayo sa kapolisan nga madala sa ospital agon mapa-check up kay tungod hindi makaginhawas ang tadlong. Palayag pa sang spokesperson wala nakaposa si eskultor sadto nga tinion kag gulpi na lang nga nagdalagan. Nagapa-aksyon naman si Silva sa publiko nga kun ila masiplatan ang ini nga suspect gilayon nga report sa otoridad agud madakpan. Naibaluan ang suspect nagapangtubang sa kaso nga pagpatay kag nadakpan sa tong Hulyo 9, 2020. Samtang sa duga pa naton nga mga balita lokal, ginpahayag ni Police Major Clifford Batadhay ang hepe sang Hinobaan PNP nga halos illegal ang mga negosyo sa mga live-in partner nga ginserbihan sang search warrant kag nakuhaan sang armas, eksplosibo kag ginapatihan shabu. Suno kay Batadhay ang mga suspetsado may video kay bar kag duha ka kwarto sa din may mga babae nga ginapagamit sa mga customers. Dunga pa sang hepe magluwas sa amo nga negosyo, may nagakatabo nga transaksyon sa illegal nga droga, nagabaton sang prenda sa mga armas nga wala sang mga lisensya. Ang mga ini ang ginareklamo man sa makatupad nga kun kaisa nagapinalupok. Sang Lunes, ginpasaka ang kaso batok sa sining mga suspetsado sa illegal nga pagupot sang armas lutang, eksplosibo kag illegal nga droga. Una diri ginserbihan sang search warrant sanday John Ray Raha kag Fedelin Santosildes sa Purok Everlasting, Barangay Talakagay sa Banwa sang Hinubaan. Action Radio Philippine Standard Time, Las 6:18. Kag Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalas, Okay, good morning naman sa aton dira nga mga listeners pa kung nagatanaw sa aton sa Facebook. Sa kay Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas. Good morning. Ronnie Vega, good morning pare sa imo dira, maayong aga. Kay Gingging Arroyo, maayong aga man. Feli Barneso, good morning kuno kag happy birthday sa iya nga bata karong adlaw. Dominic Barneso, happy birthday sa imo halin sa imong mama. Kag ginatama naman si Mama Gingging Dorothy, Tatay Doming nga nagapamati man sa subong. Alex Fontes, mayong aga sa imo. Donald Ratso, ara lang sa Cabos Cafe, no? Good morning. Din ang Cabos Cafe, kakapakapikan daw, wala pa. wala. Pag-induction Wala pa. boy mo. Oo.
Sige lang, basi makakadto kang balom ko kung diin ha. Sige. Sa Sumag River, dira sa Porter family, kag Maymay. Good morning, kanuhaling kay Chucky Noble. Sakay Ronnie Villanueva, taga HMOM Medical Specialty Center sa Talisay City. Good morning sa inyo. No? Halin kay Ronnie Villanueva. Cory Vidaha, 1 a.m. na kuno dito sa Kuwait. So, 1:22 a.m. Good morning sa imo, Cory. Kay Hashik Sean Defensor. Pa-shout out lang na sa pamilya niya kuno sa Manapla Gordon family kag sa iya asawa nga si Mary Ann Gordon. Salamat. Chi Lindugan sa kay Rafael Caceres watching from Tangub. Good morning. Shout out na sa family ni Mami Eden kag Mami Dorel. Mga Canadian. Mga Canadians. Of Sa course. Canada. Natamyan yung pamilya niya sa Canada. Yes. Siya Kay- yung katamya. Yung... Kaya kamo ng mga Canadians kamo. But siya na. Sa pamilya Selo kuno sa barangay Nabulao si Palay City. Good morning, halin kay Alex Monteza. Sa kay Zandra Baran, listening from La Carlota City. Veronica Balyado si Chaus. Ray Jantan Villalon, ari na siya, kabugtaw naman. Early pa siya blabugto ka, ginakabati ko, nagpag-reach siya sa action reports first portion. Okay. Very achievement. Tipon-tipon kung mga nitagaan mo ni sa Certificate of Recognition. Yes, kaya tungod nga sa iya ka... With cash, of course. Ha? With cash. Amo na. Ikaw hatag sa cash. Perfect. Ikaw lang. Ako naman may effort type sa certificate. So, ikaw na nabahala sa cash. Kay Perfect. Susan Taberno, it's my birthday. So, happy birthday sa imo, Susan. Yes, happy birthday, Ma'am Susan. Enjoy your day. Sige, kabay pa nga mangin malipayon ikaw sa adlaw sa imong Yes, kadlawan. of Kag sa mabot pa course. nga mga kadlawan. Yes, kag sa katuigan. Benny Barredo. Greet lang iya mister nga si Sandy Barredo sa happy birthday. Oy, Sandy Barredo, happy birthday man. Happy birthday! Ay, hindi ka lang iya mister. Greet lang si mister Mr. Kid. ko. Oo. Ba si Mrs. ni? Charot. Hindi, Kaya si Sandy mong babae, go si Sandy. Si Action Benny. boy. Basta ba Sandy Barredo, happy birthday. Happy birthday! Sige, go. Kaya Roberto Ducado, good morning, Action Radio. Mati lang kami di sa Esmeralda Bago, coffee ni Mrs. ko. Si Nancy Damol di Ulan, Bago proper. Ay, ulan to Sa Esmeralda, purok na sa ang Esmeralda. Okay. Purok sige, na siya. sige. Pasilong, good sir, ha? Kay Pinky Zaldivar, good morning. Kay Olive Gargaritano, new member ni Blackstone Boys, si Ma'am Olive. Taga Sa Kingdom of Energy Saudi Fans- Arabia. Ibang level, mga member. Wala ni International. Dennis. Yes. Worldwide. International. Energy Fans Club Worldwide. Hindi ka Bongga lagi Energy na. Fans Club Global. Ayun, bongga. Pag dyan global. Doon ka very, doon ka pyramiding. Charot. Okay, kaya Bret Hart Donato, good morning. Watching from Antipolo, siya action boy. With my wife ko, no? Sa iya wife nga si Mimi. Okay. Kag iya son nga si Carl Andrew Donato. Kay Zandra Baran, ginatami ako lang gali si Sir Janos ang BJMP. Sa La Castellana mayong aga sa imo, sir. Wow, pagsiga ko no sang Halandumon Tower kagabi, action boy, do kaanggid ko no sang Eiffel Tower sa Wow, France. parte. Araw-araw man si Dennis. May naghimo na bala meme, action boy, yung videohan niya kasi-kasiga, tas ang background music Twinkle, twinkle, correct man? Oo, Tanami ganun. lang man, no? Oo, sige. Kay Lani Mitokwa, Okay good na? morning. Oo. Maria Luz Grado Makunat, okay na? Uh-huh. Sige, karon naman ang iban sa Action Balita Morning Edition. Thank you mga ka-action. Sige. Standby na sa mga balita national. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Naglambot na sa 359,169 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas matapos makarecord sang 2,638 kadugang nga mga kaso. Kalabanan sa dugang nga kaso na record sa siyudad sa Quezon nga may 141, Cavite nga may 140, Laguna nga may 128, Batangas nga may 128 kag Rizal nga may 108. Ginanunsyo man sa Department of Health ang 226 ka panibago nga nag-ayo sa masakit nga nagdala sa kabilugan nga 310,303. Samtang nadugangan sang 26 na napatay nga nagdala sa kabilugan nga 6,675. May 16 naman ka laboratorio ang napasluhan nga makapasa sa resulta sa ila sini nga pag-usisa. Temporaryo nga sa government laboratory proseso ang PCR specimen sa mga nag-aabot nga overseas Filipino workers sa Ninoy Aquino International Airport ako na iya. Pahayag ini sang Overseas Workers Welfare Administration na kon owa kasunod sang issue angot sa wala pagbayad sa PhilHealth sa Philippine Red Cross o PRC sa pagproseso sini sa PCR testing sa mga nagapauli nga Pinoy. Sulo kay OWA Administrator Hans Leo Kakdak ginmanduan na sang IATF-NTF ang mga government laboratory nga proseso ang PCR specimen sa mga OFWs. Kadungan sini nanawagan ng OWA sa mga returning overseas Filipino workers nga magparehistro sa quarantinecertificate.com sang Bureau of Quarantine. Bangon ini ang temporaryo ang gamiton para sa pag-release ng resulta sa PCR test. Nagahingyo sang paghangop ang OWA sa mga nagapauli nga Pinoy. Diyan pa siguro man sini nga padayon nga pagabantayan kag ihatag ang pagkinahanglan sa mga Pinoy samtang yara sa ila hotel quarantine facilities kag nagahulat sang resulta. Ginpahayag naman ni Justice Secretary Menardo Guevara nga ang pagpalipot sa curfew hours dapat itugyan ang desisyon sa local government units. Una diri ginapilar ni Manila Bishop Broderick Pabilio nga i-adjust ang curfew hours sa tiyon sang simbang gabi. Halin sa ginapatuman sa karon nga alas 5 sang kagahon pakadto sa alas 3 sang kagahon agud makahatag ligwa nga makapatigayon sang mas madamo nga misa sa panahon sang traditional nga 9-day masses antes sa adlaw sang Pasko. Sino kay Guevara ang among at tupiko pagkatalakayon sa masunod nga pagsapol sang IATF sa adlaw sang Huwebes. Nagligad nga si Mana ginpangabay sa mga gabinete ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga local executives nga paliputon ang curfew hours kag himuon ang alas 12 sa ng gabi tubtob alas 4 sang kaagahon sa tuyo nga makarecover ang ekonomiya sang pungsod. Nabalaka si Senator Francis Pangilinan nga mahimoy question ang legalidad kon amyendahan pa sa Kamara ang ginaprobahan nga proposed 4.5 trillion pesos to nga 2021 national budget. Sunod diri ang pag-amyenda sa rason nga nagsala sa pagsulat o kon pag-implementa ang nagalapas sa proseso sa legislatura. Ginpahayag sini kon mahimuon nga pagbag-o ang mga kongresista mahimo naman ini ipalayag sa Bicameral Conference Committee labi na kung dako ang balor sang pondo. Madumduman sulo kay Pangilinan nga pila ka bakin sang 2019 national budget ang na-veto sa Malacañang bangod sa ginhimo nga pag-insert sang 95 bilyones pesos para sa mga infrastruktura. Una na gitpahayag ni Representative Eric Yap nga nagapamuno sa House Appropriations Committee nga mayara sila sang pag-aamyandahan sa 2021 General Appropriations Bill nga ginaprobahan na sa tunakaligad nga Biyernes antes nila ini isumiter sa Senado sa Oktubre 28. Giin pa siguro naman sang Philippine Navy nga handa sila nga maghatag proteksyon sa tanan nga Filipino vessels nga magapatigayon sang oil kag gas exploration sa West Philippine Sea kasunod sang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga kakasuna ang moratorium. Ginpahayag sang Vice Admiral sa Philippine Navy nga hindi pa niya matumod ang epekto sa desisyon sang presidente sa sitwasyon sa karon sa riyon apang isa lamang ang mapasalig sini nga handa ang Navy nga iproteksyonan ang mga vessels nga nagapatigayon sang oil exploration o kung nagapatigayon sang survey nga sulod pa sa 200 nautical mile exclusive economic zone kag sulod sa 350 nautical mile tubtob sa continental shelf sang Benham Rice. Doon pa ni Bacordo, lakip sa paghatag proteksyon among pagpatrolya sa exclusive economic zone sang Pilipinas, maritime kag air patrol subong man improvement sa mga pasilidad sa riyon.
Kag sa katapusan nga balita national, maga-deploy ang Philippine Navy sa maritime militia sa West Philippine Sea agud magbulig nga maproteksyonan ang territorial waters sang pungsod Pilipinas. Suro kay Flag Officer in Command Vice Admiral Giovanni Carlo Bacordo, madugay na nga napahamtang ang Maritime CAFGO Auxiliary o Active Auxiliary apag ang Navy planong umpisahan ang deployment sang 120 ka tropa sa kada naval forces. Dugang pa ni Bacordo ang maritime militias mahimo makatiner sa lugar sang mas malawig. Palayag pa ni Bacordo nga ang pag-deploy sang maritime militias makabing stopgap measure. Inyo gid aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio.